naman din niya ang may ruta kung may mga linya para sa mga salakyan galing sa south to north and north to south. So Action Mardi, wala ginimo nila one way de. Kung nalika sa may Burgos nga area, like for example, from Burgos sila do ka, maraiton ka pasunod sa may Burgos public market, isa na nakalinya, hindi na pwedeng kasugatang ibang yung mga salakyan. Pero, ginimo din nila parkingan, tiyak-piyak, Granada lang ilan, pili kilandra, jeep, makaksyon na nag-aplastar. Ang guaya, ang apat kalinya, tido duwa lang magyapon kalinya. No? Sandali noon, kaya yung duwa kadalan, ginimog gidman ng parkingan. Sa mga jipasahe ka sa Lakyan, Action Mar, diri sa Burgos Public Market. Anyway, isang patrol, nakalampuan sa gidman kita sa Merkado Publika sa Burgos. Ari kami sa area sang Galoy, sa totoran ng mga ka-aksyon ha. Dili ka mo lusot sa Galo mga ka-aksyon, diretso ni series sa Marami 27, o kung ang una nga bangga sa Tobla, may likuan na pabalik diri sa area sang Gonzaga, para sa balik papang, dili ka ma-shortcut ng mga ka-aksyon kadto diri sa area, Sandalan Gonzaga, no? Paglabot mo sa Gonzaga, sini nga po nakabig lamang diri ka light to moderate ang traffic situation na binago mga salakyan. Ang gikan diri sa may nakatundan padulong na sidlangan west to east direction. Makaaksyon na problema kung trapiko ang atong pagamalan. Ang problema ito na diri makaaksyon mga salakyan gikan diri sa may Burgos Public Secretary kung Bangga Patsyo padulong makaaksyon sa bayan naman diri isang Burgos o labi sa Gonzaga Lopez Maya na sini nga po nakabig man diri ka moderate heavy naman ang traffic situation. Mabulubugat man nga trapiko ang bantayan kag ma-experiencean sa ato mga ka-aksyon. Gadala ba sa area mga ka-aksyon sa Dalan Gatoslao. Abiso na ito na advice the current traffic situation this afternoon. Diri sa area sa North Capitol Drive, Dalan Gatoslao, makarigdiri nga moderate to heavy ang traffic situation. Why mas may traffic enforcer nga ginbutang sini nga hapon, pero ang aton dalang reminder hatag lang gidligwa sa kada salakyan sa pareho nimo nga driver mga ka-aksyon. Agud malikawan ang aksidente sa dalanon. Kabalo ka kung hindi ka madra maghatag ligwa sa kalaisa, laban gid sa bungguanay kiti nagapinagusto na nga daan may salakyan galing sa North Capitol Drive, ma left turn pagkadto Gatoslao. May salakyan man nalin diri sa may reclamation area nga dala sa North Capitol Drive, gulpi man ma left turn pagkadto diri sa may Northern Gatoslao. May salakyan pagid nagaka-cross sa dalanon mga ka-aksyon gani bantay-bantay gid hatag ligwa sa kalaisa kung nagadali ka puro pasensya lang anay no kay ti medyo to traffic sa area sa Dalan Gatoslao mga ka-aksyon sinigidamang ngapon kalakip na dira ang diri sa South Capitol Road Dalan Gatoslao approaching sa may 888 worst kay diri sa may 888 labi na sa may Burgos Gatoslao wala naga-function ang traffic lights wala man sa traffic enforcer. Sini nga po, nambot kung di na kinadto mga traffic enforcer, okay, nasakay ko, di pa sa nga jeepney, ba naman ang mga jeepney driver, kumod man no? Okay, ba ko ng traffic enforcer, wala nagapatunga sa dalan, gahulat pa nga mag-ginumun-gumon ang salakyan, kaya kung pagpatunga nila Action Mar, no? Kagabisan, according to sa ilagan, puro pamangkot na nun kay na, bisa rin di traffic, naga-traffic, kiti sige yapon plakata, bisa nakita na nila nga naga-trintiri na mga salakyan, lagi na pauntat mga ka-aksyon. Do, yan ay ka mga statiya, ka mga traffic enforcer, pero ang aton diri, makita sa dalanon, okay, nagitani, nga nagamando sila ba, sa nagapanguna sa pagkatag sa direktiba, agad mababilin ang matulutaway sa systematic yapon nga nakat sa traffic mga ka-aksyon sa palibot sa surad sa Bacolod. Traffic pa lang na! Pero nagkapangayhay na ito mga ka-aksyon na pagkikulila may waluan mga ka-aksyon. Sa pinakauling update, sining semana, mapatuman na naman sang duga nga pagsaka sa presyo sang gatong mga ka-aksyon. Sige, pagwang advisory nga ano, sang national nga mga dalagko nga mga gasolinahan, may ara sa pagsaka sa presyo sang krudo, piso na naman, kag 10 centimos. Uy, last week to 2 ka piso. 3 pesos na Action Mar, 2 plagas manahaw, ang ginsaka sa krudo palagina. Ang gasolina, 75 centimos ang ginsaka sini, nanigal simana, 2 pesos sobrang ginsaka, no? Kerosene, 90 centimos ang presyo o isaka ni sa kada litro mga ka-aksyon sang kerosene. Karon, ang pinaka-latest diri nga update, presyo sang gatong sa sulad sang Bacolod din so far. Ang pinaka-barato diri mga ka-aksyon nga nakita namo naghamboy 47 pesos and 40 centavos, 47 pesos kag 40 centimos pinaka-barato na nga presyo diri sang crudo, diri sa area sang Lacson. Di ba sa mahamboy ka di sa 11, Lacson
mga dodre-ated Lacson State. Ato to Ramos, Lacson gani, may mga gasolina Andre. Pili ka barato, so 147 and 40 centavos. Mula mahal-mahal, nag-amboy 49 pesos mga kakson flat. And then, meron bigyan pinakamahal dire nga presyo ng crudo na 52 pesos kag 90 centimos, 52 pesos and 90 centavos mga kakson. Dire kita, gasolina. Ang presyo sa gasolina, pinakabarato mga kakson, nag-amboy 58 pesos kag 50 centimos. Uy, dugangan pag-ibig ka magsakag yun ng Pumalman sa Dres Bacolod, Dogarabot, Tabalasing Katereve, Gorong pinakabarato nga presyo sa Rizang Crudo. No? Pero mayroon man di mo mahal, nag-amboy man 59 pesos kag 90 centimos, 59 pesos and 90 centavos mga kakson. May gasolinahan pag-idiranig na 60 pesos and 34 centavos, 60 pesos kag 34 centimos na ang presyo ng gasolina, pinakamahal, 61 pesos kag 24 centimos. Maraming panahon, Action Mars, sa palibutan sa Radsang Bacolod, tinawang atong tirangitan, dahil lagi sa paniman sa pag-ulan, subong ang kapunano, hopefully, magpabili ng mga anaya-anaya sa gyapon, nga panyan po tutubman sa kagabihon. Report, gikan sa Bacol, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, nga nagasaling sa tutarang yung mga ka-aksyon, sa rin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Wala sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Magmayti si Kamonay Alkaline of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus. Okay, thank you. Dirita sa mga nagabaritor sa atos nga live stream ho. Thank you so much kay Kenneth Valencia. Good afternoon. Okay, salamat kid. Araman si na Yen na Ino LNJ.
Shane Anthony Action Marlon watching live sa New Jersey. Pa-shoutout lang ko family. Lipanya, thank you. Si Evelyn Tomakin Brosi E-Corb, okay. Watching sa Sipalay City. Ronel Cardinal, chat out lang ko. Action sa family Cardinal. Si Jeriel Gadudo, good afternoon. Ronel Cardinal sa Kabalandaan, Kawayan. Christine Menyes Villalobos, good afternoon. Jacqueline Marino, good afternoon from Manila, Balot Tondo. Humalimuna, thank you. Evelyn Pomoseno, Action Marlon, stay safe. Diding alohamiento mayong hapon aksur, pamati kami dari sa may barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw-adlaw, alohamiento family, salamat. God bless. Manjo Biarneho mayong hapon. Mercy Lausa, gandang boses. Thank you. Kay Mercy Lausa. Manjobi Arneho mayong hapon. Salamat gid. Bibi Gregorio Yolo mayong hapon nagsumarlon from Poblacion, Don Salvador Benedicto. April Joy Buena Flor Gaston Hayak Sumarlon. Good afternoon. Monitor from Barangay Tangob, Purok Mahigugmaon. Please greet me via radio. Thank you and God bless. More power. Okay, sige karona sa radio. Inday April. Okay. May time ko malagaw ko na kay Maninoy Maninoy ko na Kagawad Ray Pindon. Tara sa Porok Mahigugmaon. Melvin Peñafiel, good evening Action Marlon. Thank you. Edward Tajones, good afternoon Sir Marlon, watching FB Live, Porok Sarisa, Barangay Oringaw, Cabancalan City. Arama si Christian Roa, thank you. Okay, Jen S. Sir, good afternoon. Franklin Tiluheyo, super, Hambalya. Alex Fontes, listening and watching. Okay, all right. Ibada, balikan tanugay-dugay ha. Standby ka ba na? Standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya tumagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Human sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo. Pila ka mga district jail, nag-uso nagligad to mayara riot man, kinagamo man. Ang kalaban na dada mga ka-aksyon, labi na gid kon remit kami dira sa bahin sang New Bilibid Prison, di lahog ang mga kaso gina pangatubang. Muna mo tayong ibanda ang ila sa sentensya, ang ginatawag nga reclusion perpetua bla, no? Ang reclusion perpetua gala hindi nabot sa lingon nga priso ka tub-tubuhi, no? Ang sentensya nimo sila tub-tub 40 ka tuig. Ti kung ang edad mo butang tabi 50 anyos ka na, kinsentensyahan ka reclusion perpetua, ti makagwa ka man tuod 90 anyos ka na. Dara sa sunod sa ospital ka man ti tub-tub mo 40 katuig. Ting iban na na nagapinsar nga makagwa sila sa presuhan da. Kung dira na sila, mga buhi, ang iban gani, tapos naman ang sitensya, ginapapuli, hindi tanang puli ya, sila nga, didirin na lang ko na namian ko na Anong balita, ngots ni? Dito sa mga Bureau of Jail Management and Penology kon BGMP, sa Calaucan Makaksyon, may kinagamo na tabo to. May mga grupo-grupo, may mga gang-gang na nasa sunod man, sa presuhan, nagkinagamo to ang Komando Gang. Pertino. Ang kontra nila, Sputnik Gang. Oh. Nagkinagamo sila magkakson sa BGMP Calaucan. 4 ng patayo. 20 ang mga nagkalapilasan mga kakson. Ibalon tare, kung ano ginahalinan, sino ya ay, ano pa abe, no? Sino ya ay, pisong isog may mga leader ng kanagang mo. Hindi ba lang ni kakatabo na responsyon sa Pilipinas sa ibang nga nasyon, perte ba gani ya? Grabe, pagkato yung mga gangs nila na ginatukod to. No? Ang iban, makita mo nga sa sulod sa presuhan, damo tato bla, astig, no? Paskog, no? Patay kung batay, Total, ara naman sila sulod na, hindi na sila makagwa na, bago sang patong-patong mga kaso, nga ginapangatubang nila. Kaling subo lang niya, kay kung may mga kabataan na sila, amaning subo nga balita, no? Konsultero kate, okay pa, kamanti, way ka sa salaguron. Pero kung may kabataan nga nagahulat si mo, na makagwa kung tani, matapos sa sitensya mo, involved ka pa sa rin kinagamo di, madugakan pang kaso mo. Grabe nga balita niya, 4 na nagkalabatay niyo. Sa riot na yun, no? Tawag sa riot kinagamo ni. Di masiguro nga ang ibanda mayara sa huptan nga patalom. Ginadiyahan Manila na mo. Hindi bantaran mga kakson nga BGMP tinlo. Yara na yung ginadiyahan mo matulog taliwis lang, may ibo lang taliwis, bla, may ibo armas, bla. Ang balita pa yung mga kakson dito sa mga ang sunod sang Iloilo, nagsiling sila mga kakson, kami man, inyo lang silang sa Iloilo, kami man, kurang bakulod nag-obligar sa mga nagapasunod nga tao sa syudad nga magpresentar anay sa nga negative RT-PCR test result halin sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 3 kung COVID cases ang istoryahan. Ang Iloilo magakso nagsiling paagi sa ilang siring alkalde nga si Jerry Trenya, siling niya kami man maobligar makami sa mga naghalindra sa bakulod nga magpakita man sang negative RT-PCR test result ang testugutan nga makasulod sa syudad regardless sang vaccination status, no? Nabakunahan ka man o kung wala sang COVID-19, naka first dose ka man sa COVID-19 o kung fully vaccinated ka man, kinanapresent ka sang negative RT-PCR test nga resulta. Tibalos-balos lang ni para wala karahan. O galing ang nagasablag lamang diri magkakson subo sa mga tao nga perme nagabiyahe gwa sunod sa mga kaprobisanan. Kasi sa ulihi bilang buho sa ila sa ilong bla kag alingagnag bla. Man ko i-swab test ka ilong mayara ilong kag alingagnag duwa gid ya. Mayara man nga alingagnag lang. Pero ang kalabandan magkakson namati ako nag-experience ako ni sa pagkuha sa swab test mo. Dari sa hospital bla, dari sa private hospital, ilong kag alingagnag kung i-swab test ikaw, mga kaakson. Siyempre ba lang batsagan mo, tulo na luha mo.
Te kung sige-sige ka may biyahe, be, ti present ka per may negative RT-PCR test result, ti pa swab test ka, be. No? Basi bla mag hulubag aligagnag bubla. Pero balantayan sa mga mag-aksyon National Capital Region kon NCR. Dako subong ang IATF National nagatuon sa posibilidad nga pagpasaka sang alerto sa NCR. Subong ang NCR alert level 3, pareho sa iban sa diya mga kaprobisahanan man. Sa aton diya alert level 2. Kamay pa nga mapabili na kita sa alert level 2 kag madaog sa alert level 1 hastang madula ang alerto mag-aksyon. Ay kung nagasaka ang alert level, nagahugot mo na mga limitations kag restrictions eh. Ang NCR mga ka-aksyon ginatun-an to mapasaka pagido from alert level 3 to alert level 4. Ang alert level 4 amo na sa ay ikadua sa pinakabatas nga alert level system sa pungsod sa Pilipinas. Ano pa balita sa bahin sang lokal di way ko di gali mamunuhan ba kina ba no? Na dumduman ko magulang. Amo ni balang pagtukod sang task force bla. Di naman ni bagos palabatin anyo ang task force. Ang Bacolod City Police Office nagaplastar sa bungsang plano pa man lang. Na nagtukod na naman sang task force para kuno magtutok sa kaso ang pagpatay sa leader sang isa ka robbery hold-up gang sa Bacolod. Pati 3 ka mga miyembro sa di 4 na magkareklamatay mo. Di manamit-nami manipamatian mga ka-aksyon nga balita. No? Manamit-nami man pamatian. Kaya basta ka magtukod sang task force, pamatuod na mag-aksyon nga wala ginabaliwala ang kaso. Pamatuod na ang ganisido ato sa mga otoridad nga marisolbar ang kaso, matagang ustisya ang pamilya sa mga nagkalabiktima sa ring krimen niho. Pero ang hindi lang dako kundi dako pabangkot ang permebid ginapamangkot sa milyon kapamulyo diri sa Bacolod kung hindi magtukod sang task force hindi maresolbar ang krimen mo na sa ay iban gani bisan way task force solbar man mo ay iban gani na bisan gatukod task force way man gani miura amo din punto tadi ay isa ka pabangkot pag diri. Naisip niyo kung pila ka mga task forces na ang natukod dari sa Bacolod? Kag sa mga una nga task force nga gintukod sa mga sadto, hindi basta-basta nga krimen sa pagpatay. Dumdum kamo may ginpatay nga abogado, may bantog nga personalidad, may negosyante, pati gani may pulis gani ginpatay mo nibla, daw nagtukod ba ganito sa task force to? Mayroon gani nga special investigation team man. Ang pamangkot magkakson sa bundi ano ang nalabutan sa gitukod nga task force. May naresolbar o wala. Ang makasabat sila magkakson mismo Bacolod doon, balona sila. Ang mga tao nga nag-star diri sa Bacolod. Pamangkutan yung isa kaya tos ka mga tao be. Laban-laban tanan kay pamangkot ang sabat nila palarihos na. Laban-laban magkakson ang sabat nila na is wala. Dibla, to hindi. Ay kung may na-resolbar gid man maka-aksyon, okay gini task force parang ates pamilya mayara sang saligan bla sa dalagan sa investigasyon. O galing pila ka adlaw ang nagligad sa dalagan sa investigasyon sa mga dalagko nga kaso di. Ang pamilya katabo galing din maka-aksyon ng period bla ka period. No ga ugok sa mga salakan ga prino. Sa mga hampa mag-action, strike 1 pa lang, out na. Ibabasol mo rin ang Bacolod doon kung mag-yambi ang ilan sa nga nawong. Kag mag-kiniwi ang ilan sa nga bibig kung magkabati nga magitukod ng mga task force. Matapos matabo ang pagpatay sa paghimo sang krimen. Di, tani mabasol ang Bacolod noon daw. Nakatabo. Amo ni tutuod nga katabo kag realidad rin sa Bacolod City. Ang lamho kag reaksyon per minute soy kulas kag ni Chay Rocket galungo na ila sa ulo daw. Pero kabay pa sa Lig Japon na. Alig tagapon sa abilidad sa ato sa mga otoridad sa paghatag sang hustisya. Kasulbaran sa mga kaso nga dalagko diri sa may
syudad sa nga Bacolod ang ulihi to ni hamag to apat na kalabatay mo. Leader kag miyembro sang mga ginaligar miyembro sang robbery hold up gang diri sa Bacolod City. Sa sining bahin ni Baloonta ang balita halin sa Bacolod City Hall Baloonta ni mga kaaksyon ho. Ang balita halin sa Bacolod City Hall, ang trade fair dira sa Bacolod Plaza, i-check ta ko na muna dang ginabaligya nga mga RTWs, nga mga buriring panawags na. Sari-sari, damo kada baklan. Tara sa may tubang sa Bacolod Cathedral, abo isang trade fair ang ginasiling. Action Radio City Hall Report. Nagtakop na, natapos na. Action Dale, mayong hapon sa report, please Kabin. Action Mars supposed to be January 7 pa kung tani ang katapusan nga permit sining mga nagabalika dira sa may trade fair no sa may Bacolod City Public Plaza ang ila sining nga permit o galing according diri kay Executive Assistant Ernesto Pineda nagpangabay ni sila Action Mar nga tugtog kahapon nga adlaw no weekend ang samtang nagapanghimo sila sarang pasilang sa gihapon makabaligya. So according kay Sir Pineda kahapon nag-amat-amat din sila panghimo sa Action Mar kaya nag-end na no ang ila sining nga pagbaligya dira baseman sa permit nga ila ginkuha sa LGU sa Bacolod City. Duwa dira Action Mar kabahin ang trade fair una dira sa may tubangan sa San Sebastian Cathedral sa may property sang simbahan nga masusobra duwa man ka bulan according kay Sir Pineda samtang diri sa may portion sang Dalan Gatuslao kag Gonzaga property sang syudad mga masusobra isa ka bulan ang ila sining nga pagbaligya kay dira sa portion sang simbahan November 20, 2021 sang nag-start dira no kag nag-follow nagsunod gid lamang ang tulaw diri ka mga displaced vendors sa bahin naman diri sa property sang syudad. Sa pagpangusisa ni Sir Pineda Action Mart according diri sa IDYA nakabawi-bawi man nining mga magagmay nga mga negosyante nga naka-benefit dira no sa may area sang Bacolod City Public Plaza sila sining pagnegosyo although according kay Sir Pineda medyo naapektuhan lang ang ila sining pagbaligya sa tong period nga last Black Action Mar ang bagyong Odette. Aring tingog na Executive Assistant Ernesto Pineda. Kali ang ilang permit up to January 7 pero kagabi lang sila daw nakatapos lang panghimos. Pangimos. So, may feedback sir kung kamusta mo nila baligyan ay sir. Pero okay man lang ko na ilabaligya. So far daw okay ko no. Bisan niya naabtan sang bagyo. Amo lang to sang pagbagyo nga daw naghihina di ko nung ilang bintahan na that's why nga nagayo sila ng Sabado Domingo. Sige lang himos nila nga pagka-Lunes kinahanglan ma-clear na. Action Mar nabatihan na si Sir Pineda no in charge dira sa mga displays vendors na naka-avail sang sining nga programa. Ginalauman no nga tining area ang evacuate sa mga negosyante imubra ko lang Action Mar parking lot dira sa palibot sang Bacolod City Public Plaza hoping nga makabulig sa lakat sang trapiko. Update sa balita gikan sa Bacolod City wala ka action action dahil sa lazar mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas labuton ka sing ang balita pagserbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, cleansing. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action. Okay, balikan naman ang atos sa mga live streamers. Gabarito sa live stream, nagpadala sa duga ng mga mensahe. Si Inday Athea Kimiriman, si Cutie Pie. Si Inday Athea Kimiriman, good afternoon. Si Evelyn Tumakin Brosi Ecorb, watching sa Sibales City. Okay, ngayong hapon thank you. Ki Evelyn Tumakin Brosi Ecorb. Thank you so much.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya ginagapan-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o kon liog. So na John Diaz, action John, sa balik na report, please come in. Kaya nasa nag-action margin baton ni Negros Occidental Election Officer Attorney Ian Lee Ananoria ang isa ka memorandum o komando gikan sa National Office sang Commission on Election nga nagadeklarar o kung nag-reassign sa iya dito naman sa probinsya sang Iloilo. Botsingon, magabiya sa pwesto si Ananoria bilang Election Supervisor sang Negros Occidental epektibo sining nga semana. Magsining ka action mas sining nga semana kaya kading diri kay Ananoria isa ka semana ang ginatag sa ila para sa transition period. So ang ila lang di ginasigahom sang COMELEC kaya dapat within the week magka-assume na sang office ang bago nga magapungko nga election supervisor sang Negros Occidental in the person of Attorney Roberto Salazar nga gikan naman action mars sa Aklan Commission on Election Aklan Aksona Marlon. According to kay Nonoria, ining reassignment sa niya dito sa Iloilo kada pagpamtang diri kay Salazar kabahin namang inisang regular nga reshuffling nga ginapatigan sa COMELEC
kation sa nga piniliay. According to kay Anonoria, kung siya ang gin-reassign sa ibang nga area, expectaron man sa Candabanwa kag syudad diri sa Negros Occidental nga may reassignment mano kung may reshuffling nga pagahimuon. So si Salazar ginalauman nga magpadulong na diri sa may probinsya sa Negros Occidental sini nga semana ikikina laman doon sa agang ipapanawag ang mando kag dabaton sa Comelec Negros Occidental most likely sa mga masunod kinadlaw na action may lang pag-turnover o karabing ilang transition period. Pero sa sudad naman sa Bacolod, sa Comelec Bacolod, according to Attorney Katrina Trincania, nga status quo pa, pero ginalauman na ni nga most likely niya ragit sang reshuffling nga partigayonon aksyon na Marlon. Yaring confirmation kay na ni Attorney Ayan Lee Anonoria sa virtual press briefer nga ginpatigayon sa Commission on Election. I will reshuffle. I just received the email today. I will reshuffle to Iloilo province. So I'm making my preparations time. I'm back in. And I'm a Bulusi, si Attorney Robert Salazar, he's the Maklan. He's the season supervisor also. And wala. Thank you, Gil. And part of this also is that I will be back here after the election period. Action maging klaro diri na Anonoria nga after sang eleksyon sa Hunyo na Unyo 8, magabalik kini diri sa may Negros Occidental for temporary reassignment lamang ini sang mga commission o Comelec supervisors kag election officers action mar. Update tara na sa Black News Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod kay ginapalayan gid man ni Anonoria nga may duha ka mga LGUs diri sa Negros Occidental nga ginabantayan kay gina-konsiderar nga itay dalom sa area of concern o election area of concern, not the literally Comelec hotspot. According to kay Anonoria, wala pa subong, there's no such thing as Comelec hotspot sa subong, bangod nga wala pa sang ginpapanaog nga guidelines ang Comelec NBank o kunabi ang National Joint Security Control Center kag nila mabalaan kung anong terminolohiya nga pagamiton para sidra. Pero ang ginagamit kasi nga area of concern amo ning terminology nga ginagamit sa PNP nga isa sa mga miyembro sining Joint Security Control Center o Council Action Marlon. So duwa sa LGUs ang gin-explicar ako na gin-explain kag ginpatag madigrason kung nga prior pala no wala pa na pagwang parameters sang pagdeklara sa area of concern nga aging konsiderara nila ining duwa ka mga lugar bilang mahimo makabig nga area of concern action mar para sa 2022 national and local elections. Report gikan sa Bacolod taglibot sa Bacolod Action John Diaz ka nagasiring sa tutarang mga ka-aksyon sa ding mga bahin sa Pinas laboton ka sa mga balita at serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 6:03, magasunod na aksyon na balita evening edition with Aksyon Dale Salazar, Aksyon Undefensor. Aksyon reports after edition na command, Aksyon na Marlon Hedovoya. Mga ka-aksyon sa rin kaban sa Pinas, laboton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.